Libre sang Iloilo City Government ang pagkuha sang special permit para sa mga vendor nga magabaligya sang bulak sa tion sang Tigkalalaga. Inanggin kumpirmar ni Acting Mayor Jeffrey Gansona. Suno kay Ganson nga dako nga bagay para sa mga vendor ang 500 pesos nga bayad sa pagkuha sang permit para sa mga vendor, rason naging libre na lamang ini sang city government. Nahibaluan nga dapat magkuha gid sang permit ang mga flower vendors sa Iloilo City Government agud mahatagan sang pwesto sa mga ginabutang nga lugar agud makabaligya sang bulak sa syudad. Pila ka mga designated nga lugar diin sarang makabaligya sang bulak amo ang Arevalo Plaza, Molo Plaza, City Proper, Haro Plaza, Socorro Area kag iban pagida. Natala naman na buwas nga adlaw magasugod na ang pagbaligya sa mga bulak sa mga designated nga lugar diri sa may Iloilo City. Report na gikan syudad sa Iloilo. Inis kay K5, Jenny Kauyon para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.